Ginklaro ni Senador Francis Cheese Escudero nga wala sang kahilabtanan ang inaway nga nagakatabo sa Senado sa nagahilapit nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa matandaan nga natapos lamang sang nagligad nga semana ang hindi pagintindihanay sa liderato sang Senado sang napilian si Senator Sherwin Gatchalian bilang bag-o nga Senate President sa isa ka special session sang Kongreso. Nakabaton si Gatchalian sang 13 ka boto nga kinahanglan na gud mabuslan sini si Senator Alan Peter Cayetano. Pahayag pa ni Escudero nga nagakatabo nga hindi pag-intindihanay sa Senado kag ang special session sang Kongreso ang naresolbar ang wala sang kahilabtanan sa nagahilapit nga impeachment trial ni Duterte nga nakatalana na nga magsugod sa Hulyo 6. Sa matandaan nga ginsorpresa ni Escudero ang Senado sang nagpakita ini sang Hunyo 3 agud mag-upod sa anay minorya nga nagbulig sa pagresolbar sang inaway sa Senado kung sa diin nagresulta ini sang pagkailiher kay Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President pro tempore. Sang Hunyo 17, nagtambong man si Senator Joel Villanueva sa special session nga naghatag sa grupo ni Gatchalian sang ika-13 nga boto nga ila kinahanglan. Sa piyak nga bahin, una na nga ginpahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson nga may plano nga himuon si Escudero bilang presiding officer sang impeachment trial. Bangod indi abogado si Senate President Sherwin Gatchalian. Apang suno kay Escudero, wala pa sang pinal nga desisyon na hanungod diri. Dugang pa ni Escudero nga ila tinguhaan sang Senado nga mapadayon sa gihapon ang ilang nga buluhaton sa legislative samtang ginadumalahan man ang impeachment trial.